Papayag ka sa 299 na engagement ring? Hindi po ako papayag. Hindi po. So no. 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 As a woman, I have a value. Hindi po. Hindi po. No? 299, 299 pesos. Opo. Kung nag-propose yung boyfriend ko sa akin ng tunay na, hindi natanggapin ko pa rin kasi hindi naman basihan yung price ng sing-sing sa pagmamahalan niyo, di ba? Hala, Diyos ko. Nag-yes ang gwapa. Nag-no ang mga Pokemon. Gani, panido pipi kung ko plastar pamati. Kay subong nga punto por punto. Baw, hasta subong. Ang tanan wala naka-move on sa issue. Sa issue sang 299 nga engagement ring. Una nga punto. Baw, wala ako kabalo. Nga issue gali sa iban nga mga babahi kung tagaan sila sang 299 nga engagement ring. Pero feeling ko, amo ni siyang akon nga narealisar. Ato sila, wala pa sila naka-experience sang matuod-tuod nga paghigugma. Wala pa nila nabatyagan ang tuod-tuod nga paghigugma. Kaya ang tuod-tuod nga love, bes kan tagpila, bes kan sa diin, bes kan san upa. Basta upod ka mga duha. Ikaduha nga punto, nahambal ko no ini last time, suliton ko na naman. Hindi ninyo pag-i-base ang inyong nga worth sa bilis ang singsing o kung sa material nga pagkabutang kaya hindi ina-intsakto. Ti paano abi kung ikaw presyuhan ka man sang lalaki anti siya katagaan sang engagement ring? Hindi ka nadaan gwapa. Tapos pakawala ka pa. Di ba matyaga ni mo? Worthy ikaw sang hundreds, thousands o kung millions sa engagement ring? Nga tanan nga lalaki nga uhaw sa imong monarkiya nakatilaw. Ano ina? Golden munay? With diamond jingle bells? Nano? Tinunto? Ikatatlo nga punto. Sa 299 pa lang engagement ring, hindi ka na. Pero lang tawa. Sa una, ang iban nagpakasal. Nagbakal sang ring sa kalalaw. Nga may kalamunding. Buy one get one pa. Pero after 30 years, sila man gyapon ang nagaugdanay nga duha. Ti anong aton nga makuha dira? Hindi basihan o kung talaksan ang presyo sang inyong engagement ring o kung wedding ring para magdugay ang inyong relasyon nga duha. Mga inday, hindi amo sina. Kaya ang talaksan ang inyong nga paghigugma. Kag kung paano ninyo irespeto ang isa kag isa. Klaro mga Pokemon?